Maayong aga o kung maayong hapon Bacolod, maayong hapon bilog amahin sa Western Visayas. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Genovea, ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran, magapangalagad kita sa inyo tub-tub taknal 6. Sa aton nga pagdulong sang mga informasyon kag pila ka mga issues sa aton sini nga palibot sa karon nga adlaw. Action Reports Afternoon Edition kita. On standby man ang aton nga mga Action Radio Mobile Reporters sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa ila tagsa-tagsa ka mga areas of responsibility. Karon nga adlaw, Sabado kita, Abril 24. Mga anom na lang kaadlaw pagkatapos ni bula na kita sang Mayo. Kadasig lang sa mga inadlaw mga kaaksyon, no? Maabot na ang bulan sang Mayo. Subong ni tani kung ordinaryo lang ni nga panahon. Kuha na ini summer vacation sa aton nga mga estudyante. Pero laglain na ang aton sini nga kalendar mga school calendar aton naglain na. That is why ang aton mga estudyante ara pagyapon sa ila sini nga pag-eskwela paagi man sa online. Sining natawag naton nga distance learning. Module, online classes. So, kuan lang kamo dira, no? Tutok lang gyapon sa pag-eskwela. In spite of the pandemic ang ginatubang naton subong, ang pag-eskwela naton indigid pagpabayaan, no? Sige lang yapon paninguha lang kay ang tanan nga mga kabudlayan nga aton ginaantos subong mayara gina sang katapusan, no? May ara gina sang solusyon kag katapusan ang mga problema nga aton ginatubang sa karon. Kumusta kamo dira? Baw sa mga kapihan dira, kumusta? Kumusta ko binibirmeng kapihan kay ara na dang kuan mo? Ang masadya subo nga panahon, especially diri sa siyudad sang Bacolod. Hindi lang guro diri sa siyudad sang Bacolod, bisan sa iban nga mga banwa kag siyudad guro ginaistoryahan man. Ang ining ginatan-aw nga mainit nga politika diri sa siyudad sang Bacolod. Kaya na sa kapihan, manara da kadamo na da sang mga political analyst nga naga-analisar sang sitwasyon diri sa politika sa siyudad sang Bacolod nga ginatan-aw mangin masadya sa sining palabuton nga 2022 election. Mabatian mo na da ang analisis ang isa kag isa, no? Nami magit-analisar sa politika mo. Although kung isa ay managatuod ang mga analisis na, iya mo lang ang analisis mo, no? May arang aga siling batian mo kay na gapulo pangapi ko to batian ko yung isa. Nya, ate, mayo ni kay may bago naman Diri naman ta sa bago. Sa pinsar ko lang halin sa una, duway manisaya gabuto sa karon nga nagapungko. Bisan sino guro madalagan, hindi dito man nito sa gyapon. Namlang way ka nakatuan nga iban, no? Di ang ining sitwasyon, kung mamati ka lang, sining mo, ay, nanong tuod, no? May bago, wow. Ang pamangkot na subungan mo ni, hindi ka bala satisfied sa karon? Kung hindi ka satisfied, di bago ka May ara man niya daw okay man subong. Daw kanami man siyang performance, pero matilaw ta bago, ha? Daw ka kuan na daw kabalingag na yan, no? Nya kun mayo man lang nga matilaw ka bago. Nya maway papiho, muna blang siling nila to sang isa man kaytan. Nya nga matilaw ka bago kay wala ka kapiho. Depende sa pagtan-aw sang isa kag isa. Kung ano ang iya pagtanaw sang politika diri sa siyudad sang Bacolod. But the important thing is, puwerte ya subong kasadya sa mga kapihan. Kaya talalsik ang kuan mo, ang laway sa iban kung pasugiron mo. Ha? Pasugiron mo, asos. Galalabog ang laway mo. Paanalisahon mo sang politika, puwerte. Puwerte ya. Masiling kaya nga matyagan mo daw atog ito sa tupad mo. Kung tanawon mo daw atog ito sa tupad.
Pero sige, amo na. Kay ti masadya. Maganin na kay medyo masadya kita dire, ano? Sang nagligad nga 2019 eleksyon, dumduman ko pila ka mga lugar nga daw kasubo bla. No? Daw kasubo bala sang eleksyon, especially sa aton probinsya. Why gid? Why kung sa kan bla daw ay damil? Man nag-inaregluhanay sila mo. Nag-inaregluhanay sila. Ang piyak nga partido, nagpariglo sa piyak nga partido, naglambot sa isa ka compromise nga linyada. Ate nga ang mga gabantay sa politika. Ang gabantay politika nga. Ang tao bala, muna kung gina-point out alin pa sa una, ang tao bala daw ay kinapilian, inaregluhanay sila iya, no? So ang tao, do why ka na? You cannot exercise. Ma-exercise mo ang imo sining right to vote. Makabuto ka, pero why ka na sang butuhon nga iban? Pinariglo na. Diriya sa siyudad sang Bacolod, halin sang pagtungtong ko diri sa siyudad sang Bacolod, kada eleksyon yan, sadya mo. Waya sa eleksyon diriya nga way ningkwintrohanay. Dumduman ko sa una sang chimpo ni former mayor nga nagtaliwan na Alfredo Montelibano Jr. Inkwentro sa grupo ni former congressman Roming Guanzon. Susway na sang pinakasadya to nga sahi sang pamulitika. Amo tuya ang perti nga politika. Man sang una, kundi nagapungko mayor abi si Alfredo Montelibano Jr. Gapungko congressman niya si Roming Guanzon. Inkwentruhan na gyapon niya sa politika, paindis-indis mo. Magpapatindog ya sa una sa mga wala bla kaabot. Patindog sa una bi waiting shed rio, color blue si Montelibano. Sa tupad sina may sa tubang sina or sa tupad sina may waiting shed man color yellow. Yan naman yan ni Congressman Roming Guanzon. Bubrato bumbato sa isa ka puroko. Tuparan man na sa tapos pintahan na blue. May ginatawag sa unang paglaom blue mo. Pintahan blue. Sa tupad sina mapabutang man bumba nga color yellow naman. Iyan naman yan ni Congressman Guanzon. Amo to ya sa unang pinakamasadya sus ang ulihin nagbungguanay gid. Nagbungguanay gid dumalagan si Mayor Montelibano bilang congressman. Dumduman ko to sa una sa nagdalagan si Mayor Montelibano congressman. Ang iyang mayor si Bobby Montelibano ang yaman utod, no? On the other hand, on the other side, si Congressman Roming Guanzon, nagdalagan man congressman, inkwentro kay Montelibano, ang iya mayor sa to at that time, ining aton mayor, subong Mayor Bing Leonardia. Amo tong isa sa pinakamasadya yang politika. Kaya pagkatapos sa to, ate ang nagmadilag-on iya, Congressman Roming Guanzon as the congressman. Kag si Mayor Bing Leonardia nagdaog man against Bobby Montelibano. At that time ang pamilya Montelibano, puwerti man kabakod sa politika mo, no? Puwerti ka, masiling mo lang katubudlay itong bahon, ha? Pero tinaamo to, nag-encontro gid ang duha ka mabaskog nga puwersa diri sa siyudad sang Bacolod. Do amo to yung naabtan ko gid mo nga politika diri sa siyudad sang Bacolod. I think that was kung di ko malipat way back in 1992 bla to mo. Halin sad to kada eleksyon diri sa siyudad sang Bacolod sa posisyon sa pagka-mayor kag congressman inkwentro gid ya permi. Inkwentro gid ya permi ang posisyon sina. So hasta subongo sadya, no? Pero sa una wala pa na isyu sa mga may pangayaw, mga taga-Bacolod to mo. Subong lain naman niya, no? May mga isyu nga may pangayaw, tiga claim man na sa piyakan niya, tiga may balay man na da, karadas Bacolod.
Atin niya okay man kung may balay sa siyudad sa Bacolod si Congressman Albi bla namin nila kay ti ang gambal ang iba niya pangayaw kay ti former congressman isa sang 3rd district mo ting 3rd district ya ara sa Silay, Talisay, Ibi Magalona, sa may Victorias kay taga Victorias mo buti niya ang iba ga-claiman ang grupo yati may balay na da siya sa Mountain View Subdivision ati Bacolod man sige pero sa akon niya sige lang kundiin man na siya may right na siya nga magdalagan di ba kung magdalagan naman sa mayor dito sa siyudad sa Bacolod pero mind you mga ka-aksyon ang natabo pa lang is nagparehistro pa lang niya si former Congressman Albi Benitez Why pa saya naghambal gani kay siya niya o open man ng options niya. Nagparehistro pa lang siya although ang pananaw sa kalabanan nga ti madlagan sa mayor diri sa Bacolod. So, be that as it may, kung taga Bacolod man siya o taga hindi siya, pero basta nakapasar lang sa mga legal requirements, may right na siya nga magdalagan. Kag kung ikaw yung nagadalagan, ikaw nagapungko subong, basta kada eleksyon, hindi ka man kapili kontra mo, di ba? Hindi ka man kasiling nga, si Kwan lang kontrahon ko, para nga daw masarangan tabla, no? So, hindi ka man niya kapili isang kontra mo. Question na ni subong, sa kunang tao, nano ang ila pananawan sining mga kandidato. May nagasiling nga ang grupo ni Mayor Genovea, aning Grupo Progreso, daw ka pertiman kabakod diri sa siyudad sa Bacolod. Subong makita mo sa social media, makita mo ng ilang pagkuan mo, gagios-gios na. Kag nagasiling na bala nga ari kami hugto na mo ni ang amon nga grupo. Di inyo na diretso man nagyapon, no? Hugto ni namon dire amon nga grupo ya. Grupo Pulahan ang panawag nila sa ila grupo. Yati hugto na mo niya nga amon nga grupo. Ti sa piyak to, nagapaninguha man to. Nagapaninguha man nga malukang isa sang binda hasinadriya sang Grupo Progreso sa pagtanaw nato na. Igagamay lang ang pagtanaw abisan pamulitika. Ang Grupo Progreso ni Mayor Genovea, ara na mo nakaplastar na ni sila mo. Plastado na ni sila ya. Tanan nga barangay kapangalap-kap na ni sila, may organisasyon na ni sila, may makinaryas na bala, no? While on the other hand, sa piyak, nga grupo abe, kung magdesidar gid man, pan pa lang ni, pang set up pa lang ni sang ilang structure sa kada barangay. Ma-set up kagilang mo, and pag mag-set up ka, kinanglan mo gida kwarta. Gasto kagida. Hindi niya kasilingan, hindi ka maggasto. Sa sini pa lang sa pag-set up sang grupo, gastuhan mo gina. Pakita gina kay man isa pa nga daan sang ginatanaw nga daan sang piyak no niya area amhun kay damo niya kwarta. Dadri kami kay maka-set up kay ti may kuan mo, may resources mo. Maka-set up, tiga-set up sila. So amo na sa kuan medyo may ara nga bintaha sa Grupo Progreso. Bangod nga ara na sila mo kung sa English mga ni well entrenched na ni sila mo. Plastado na ni sila. Kung sa salakyan pa ya gasolinahan mo lang ni dagan na ni dayon niya. Hindi yang sa piyak, kuan pa lang ni, ano pa lang ni sa, taod-taod pa lang ni sa mga parts da sa salakyan. Taod-taod pa lang ni, pamakal pa ni sa sang mga spare parts, pamakal pa ni sa sang mga unahan, di ba? Para makatukod sa isa ka salakyan. Ning isa ya, plastado nun gasolinahan mo lang, dagan na lang niya. Tama daw mo na ang sitwasyon, no? Pero may ikasarang, ang piyak mga grupo may ikasarang man. Basta ako niya ginatanaw nga mangin masadya ining palaabuto naton nga eleksyon diri sa siyudad sa Bacolod. Kag ever since ang siyudad sa Bacolod kada eleksyon may pilian kaya mo. Lain sa iban nga banwa, iban nga siyudad diri sa aton, doay kay na pilian kay puro na lang ginariglo. Puro na lang ginariglo. Way ka na pilian mo. Diri sa siyudad sa Bacolod sadya gahampang di ang demokrasya mo. Masadya diriya sa siyudad sang Bacolod.
question na karon kung what have you done for the people of Bacolod parang Bacolod mag-suporta gyapon sa imo. Ti plastaranay na maplastaranay gini. Nanong nahimo? Para sa mga taga-syudad sa Bacolod. So amo na siya ang sitwasyon diri sa Bacolod. Sadya ni ang Bacolod ya mag-abot ang eleksyon. Sadya pag hindi gani kay na may mga balita bako gina nga nabasa nga linggo. May mga mayor gali ang mga mayor sa mga banwa kag syudad. May mga endorsement sila iya sa kuan sa pagdalaga ni kas posible pag gina-endorse sila kag gina-duso man si Congressman Albi madagan diri sa syudad sa Bacolod. Siling man kay nasa isa ko tuya ka na istorya. Yati nga mga mayor des Bacolod, dili silang butol. Ko nga di sila mabuto kaya to na to sila sa ilang banwa kag syudad. Yati ano na nga sila gindo sa ano sila imo naman madalas labutante din. Kung hindi mo na pwede. Hindi mo na pwede madalas labutante din. Nga way nagabantay ang kuan. Way gabantay ang piyak, bantay man na. Amo na nang daw hindi man sindihan sa iban nga mga endorsement niya sa mga iban nga mayor sa iban nga banwa kag syudad ya nga nag-intra na disneyland. First time in the history of Bacolod mo. Nag-iban nga mga banwa, yan na daw ma-intra sila. Yeah. May mga endorsement sila yung nabalaan pa. First time na yung tabo sa Bacolod. Bisan ang gobernador sa Bongo, may mga endorsement na kwan sa iya, may mga support sa iya ang inapahayag. Never ko yung kabate, yung halin sa una, direksyon sa siyudad sa Bacolod, yung gobernador gambang nga yung supportahan ko da si kwan supportado ko na siya muna. Ay, sila nga ni Councilor Archie Barriman, pulihan sa probinsya si Mayor Beng. Di pag siling na daw pulihan si Mayor Beng sa isang taga sa Bacolod, ay apinan ta niya nga itong mayor nga daw pulihan nila. Tanawon ta, anong epekto sina, no? Anong epekto sina ginatawag mong endorsement na sa mga mayors dito sa siyudad ya sa Bacolod. Pero ang matag, dira yang hindi mo na sila kabuton, di ba? Amot ko na ano ang rason sila sa endorsement, namiyan sila guruya kay Kong Albi Nga in-endorse nila. Abi matabo man bino si Mayor Beng, abi kung sa isa ka banwa to, masiling man si Mayor Beng nga, ang si Kuana da gina-endorse ko bilang mayor sa banwa sa Kamunewa, kung suda mo na, daw ka, daw ka si Kwawi, no? Daw ka balingag. Anong labot? Anong labot? Abi si Mayor Beng masiling Beng, kundi siya si mong mayor. Nya ate, ako gina-endorse ko manda si sa banwa sa Kamune madalagan mayor gina-endorse ko siya. Ay kundi balingag. Kundi mo una ni Mayor Beng, kundi kada si Kwawe, di ba? Galing gati. May amulan namin mga pabangkot na muna. Ti agaling ila man na diretso. Actually, ang aton diri way taginadula ang diretso sang isa kag isa, no? Diretso mo na mag-endorse, diretso mo magdalagan. Diretso mo na way na sa may nagapugong. Sadyahon talang niya. Ang ako lang pa ginaayo dire, balin kay ina sang aga sa Aksyon mo ni Bla. Ang mga supporters, kuan lang kita, hindi lang kita maglinawa hindi lang kita magtatinirahay bala nga mga supporters. At the end of the day, supporters man kita gyapon. Let us just show our loyalty kung sino nga suportahan ta. Kita maglinaway di ba? Ito ka namin, pro, no? Hindi lang kita maglinaway. Kung sino ang suportahan mo, may namangkot kinasakon, amigo ko man. Nga taga-midya man bla. Buo na agyan, nagid ko, lakat-lakat ko bla. Nga nung ginapainit mo, ko, ay galakat ko gani, kay may kada kwaon ko daw. Nyati din ta sini, tikabalo naman ko kung anong pamangkot. Nyati din ta sini. Mingko toy, sa midya tayaw ay tayasang baya, way tayasang napilian. Di, sige lang, padlagana lang sila. Ang importante kita nga sa midya, fair lang kita sa isa kag isa. No? Hindi na tayo magpakita. May ara kita nga personal na to nga preference, pero hindi ta na naya pagpakita. Ara ang personal preference, may ara ta personal yang gusto, ti imuunta na iya sa personal man nga pamaagi. Sa aton nga trabaho as media, fair kita sa kung sino dira ang nagadalalagan nya amo man na gani akon at tigali way man tagali sang dapat ni istoryan kaya amo man ang imo. Di ba? Las 5:11 mga ka-aksyon sa aton diri nga Aksyon Reports Afternoon Edition. I-check ko lang ana yung aton sini nga patrol.
Manned by Aksyon Dale Salazar. Kumusta ang tanay sitwasyon sa siyudad sang Bacolod? Aksyon Dale, mayong hapon. Action boy. Yes, go ahead. Go ahead, Aksyon Dale. Nalingaw ako sa iyo masiling mga komentary, Action boy. Kaya sa subong misan ako diin ko magkadsa man, establishmento man, sari-sari store o kung talayan sang loto. Basa luto pa kita. Bisan sa mga terminal sa isikad man, jeep o kung tricycle, amo na sige hapon action boy ang ginestoryahan. Nung Thursday pa ito natabo ang pagsaylod sa registration ni Benitez. Kaya sa subong, nagpabilid nga talk of the town. Ining pagsaylo action boy sang alay kongresista diri sa may syudad sang Bacolod. So, ginawa pa na. Ang iba, actually, ang iba na may kanya-kanyang opinion. May kanya-kanyang manok action boy. Ang iba, sa social media, ginapahut siya, ang ilan sila mga sentimento. Pero may iba man action boy, nga nagkapanawag ang mga netizen. Ngisat aside, ano yung politics sa bangod, may ginapangatubang pa, no? Nga dako, nga problema, mayor nga problema ang Bacolod City, especially nga nagpadayon ng pagsaka sa COVID-19 cases. Kaya na daw nagtindog balahibo ko sa nakita kong post ni City Administrator Ang nga 101 ang cases action boy diri sa may syudad sang Bacolod, no? Sobra na tas yan, ha? Nag-triple digit na kita, ha? Kung madamdaman ko daw mo ini ang pinakataas nga na record nga new cases diri sa may syudad sang Bacolod, no? So sila mo nga mga ang mga panawagan sang netizen nga set aside ana yung politics kaga o yung nga pakigbatuan ining ginapatubang na pandemic action boy diri sa may syudad sa Bacolod. Sa paglibot ng patrol sa buong hapon, ari kami diri sa downtown area action boy ni action ninyo pero kaita nakalibot kita dito sa area sang Bangka Core dito ang area action boy doon nagabugat ang lakas ng trapiko. Sa din nga reaction din? Sa may Bangka Core action boy. Bangka Core, sa may okay. confidential. Actually, sa south portion sa Bacolod City, sila kami naglabay sa may Bangka Core. So, kayo na, kung sila nga nakitaan, nga ang right way na black boy nga signage, nga ang iningalan, para lang inis sa salakyan, nga mag-right turn. So, may mga salakyan, so nakanya nga nagapundo, nakamo na siyang rason ko nga, nagakos ng traffic, kaya mga salakyan bilang supposedly ma-right turn action boy, hindi siya makalabay, kaya yung iba, nag-stop pa mo, nag-stop pa. Ang signage na bilang ang iningalane, para tanggit sa mga salakyan nga right turn. At ang nagsimbarado ko kaina, kung nga nag-cause ang traffic, dati yung Bangka Correction Boy. Hindi, actually din, hindi mo lang nabutang gina ang vehicles on the right lane must turn right? Iya, sama na siya. Dapat maliko agad dyan sa right. Maliko, galit, hindi ka liko action boy, kaya mo na maraming mga block, naga-block na mga salakyan, mayara sa unahan ng mga motorsiklo, tricycle. Nga sila yung madiritso, tani. Madiretso tani, nag-orat mula sa mag-go ang traffic light. So, isa na kayo na sa observation natin, doon nag-go-out man ang patrol sa area sa Bangka Core sakop sa barangay Pakuling, syudad sang Bacolod action boy. Kita mo sa patrol nga dagamat-amat damo ang mga mobile lang nga baligan putas action boy. Nga may kalang nga sang ano ni salakyan dira nga open likod, pick up man dira, carry man dira or truck action boy. Subong doon nagamat-amat sa damo. Mapunto ka lang sa isa ka lugar, ibuksan mo mga baligyan mo mga prutas makaganyat ka sa customers ilabi na sa highway. Dahil na nakitaan sa patrol dira area sa may Lacson extension alapit sa may headquarters ang BCP action boy kag dito man padulong sa sumag kag Pahanokoy nga area kaya may subungan po tempo bala nga mapaang kag init action boy amo subong no ginapaumpawan na lang, ginapaupok na lang sa mga cold shake or cold drinks sa sining mga tinion. Ang mga residente sa Bacolod City, labi na sa North, Action Boy, kag East portion sa syudad. Kasi bugad law brown out pa mo, kayo napasangagang brown out 6 a.m. to 6 p.m. Ang iban sila Action Boy, ang iba nagakadto sa mall, nagapo sa social media, no, nga do ka dugay gid. Sa di nga area ng brown out na? Ate, ang samon to affected kami to sa may Stefania, sa may Fortune Town Action Boy. Kag, dili man sa may norte, no, nga bahin sa Bacolod City
Unscheduled na siya nga brownout? Schedule din siya. Amo na siyang ginannounce result sa NGCP. NGCP na. Di sakop na ang Sineco, Aksyon Boy, no? Kag amo ni ang iba nagapangita sang pamaging ang iba may mga online meetings, may mga online transaction, tanatara kay ang ikasarang sang laptop nga battery pila man naman 3 or 4 oras. Ang iba na nagsusakripisyo kag na paagi na lang sa post or run sa social media bangod napektuhan man ang ila sining mga online transaction. Ang kaluluoy ng mga estudyante. Yes, Aksyon Boy, especially nga kada Sabado, ang iba niya may mga masteral nga mga online class. Hindi yun, lalaman mga manunod lo, Aksyon Boy. Maugtas naman si ma'am kag si sa mga professor, no? At dugay-dugay, mga around 6 p.m. Lauman natin nga on time, ang ila sining pagbalik, no? Pag-resume sa kuryente sa tilang mga portion sa Bacolod City. Wala sang problema sa area sang deliver sa mga Panokoy, sa Alihis, sa Tumag, kag ibang pa nga mga barangay. Kaya na state wala sa advisory sang NGCPT, amo no, ang east nga portion, kag northern portion sang syudad sang Bacolod Action Boy. Hindi pala Action Dale nga ang Sineco, gani daw iimbitahon sa sangguniang panlunsod kay pamangkuton sila nga nanong rason ni sa mga permila ni brown out di sa Bacolod daw? Yes, Action Boy, hindi man siya physical appearance kay ang pinapangabay ni Councilor Archie Balibalches ang Committee on Energy written explanation. So from written explanation, dira na dayon ang tikang once ka maka-explain dira ang Sineco pagpadala sang formal na communication sa komitiba ni Councilor Baribara kasaban na nga maka-act Action Boy ang sagot ng pangunsod kung maraming mga public hearing at kinahanglan para at least masolusyonan kag maganahagan ni mga pag-burnout ilabi na nga subong ko wala man face-to-face classes damo sang mapektuhan kung magsigi-sigi ang brownout diri sa may syudad sang Bacolod. Gina-congratulate talaga Action Boy ang mobile community pantry sa Action Radio. So kadasig ito kayo na Ang schedule ta kay na alas 9 hasta alas 1. Alas 10 pa lang ubos na. Purti ka linya kay na mo. Manang linya kay na arita di sa may tubang sang sa Petron. Ang linya to hasta to sa Corazon Luksin mo. Purting linya. So, yawan pa kami sang social distancing. Purti, sige lang, natigayon man amo ba na, kumbaga, jumpstart pa niya. Amo pa niya ang panugod sang pag-provide, paghatag sa mga basic needs sa mga kinahanglan. At so, Action Boy, doon nagkakadula, balang essence ang community pantry ang ginatawag. As opposed to BT, kung ano lang kinahanglan mo, amo lang kwaon mo. Ang iba nga, wala nga nagbantay, pero sa aton, so kinahanglan, i-control ang crowd. Kundi, ang kwanta ni ang ginapangabay nga kung anong kinahanglan mo, amo lang kwaon mo. Ang interest mo niya, nung ara mo ng kwaon nila yan. Kung anong ara, ang tanan niya nga ara, daya, kwa sila, tanan mo. Kada kwa niya, kwa sila. Kung huwag mo ginabantayan, kung anong pag nila sa isa ka item, damuon nila yan mo. Ganun ganun. Lagi sa isa lang niya, pwede ko di duwa. Dahil may iban naman, ang gahatag naman sa iban, kaya hindi mo lang ikaw nagakinangan. Kuha panyaga, dala panyapon, dala mahaw. Ang nami pa yan, isa mo, obserbahan mo, ang galinya, yakuan mo ng ang nanay ara, ang tatay ito sa ulunuhan, ang makbataan na ito kasunod, galinya sila yan, bilog ang mamilya. Sa mga pamilya, luwas, tagi ni Gulo na, sa kang ina, sininga konsumo. Abtan pagid sa isa, may ara, abtan kami, ginasang isa ka tricycle daw. Pag abot sa tricycle niya, may box sila yan. Tutugin mo unod sa box niya, plastic mo. Ang ibang nag-community pantry hopping. Gahaping sila. Kaya kundi, may ari, di ka community pantry sa atos dalom. Di na sa piyak na nga bangga, sa isa ka barangay, may ara man. Pagkakuha di isa ka puyo-puyo, pagkapuno niya, may puyo pa da ako. May ara pa da, kaya may piyak to, sa ilot na to. Yan lang kita mo gina. Basta, amo nakita mo, ban ining community pantry ni, kuhanin mo, hatagay mo. Kita mo, damo linyahanay. Damo linyahanay, kaya hatagay mo. Pero kung kuhan gani na, kung listahanay para mag-ubra or sa bakuna, hindi lang ko da. Hatagay lang kuya. Mula ate, ang mga pumulo, may alaman iba
kuan nga makaitsindi. May ara man. Kadamo sa man nakaintindi man ah. Tiyan mo natin iban do may may lakot. May na-info na kumbaga action boy. Tiyan mo na ati daw ni Dago pag-announce ang next schedule kay Basilo. Why na? Why mga gina-announce na lang yung schedule? Why taga-announce ang lugar? Kay actual action boy ti ko magambal sa Medi Pantry magdadtong sa lugar. I-pictura ni po social media. Ang iba himos man sila bala kagatuman sa location. May tuto dito naman ta. Kung magapas na message action boy para duwa ka mo ang makabenepisyo. Ako gani kay Naya pag community pantry pangabay pa ko mo sa mga galinya blaling ko nang kuan nga mo da kay ti laban may mga nanay ni ko basi kung taas sa inyo nga mga blood sugar blada hindi lang mo magkuha kalamay kay basi hindi lang mo magkuha kalamay kay hindi nyo kinanglan kay mataas pag hindi nyo sugar basi kami pamamagdan. Correct. Like natabo to baby sa community pantry sa Actress kasi Angeloxin at agin stroke to ginatake mutong buda kay daw buda na kito ay control ang crowd action boy sa muna ang ginalikawan sa action radyo nga ang ini nga mga wala ginapabot ka mga incident action boy no kaya ang purpose natin mayo ang intention mo to give back sa community kag sa mga naga-suporta kag mag-provide din sa mga nagakinahanglan. So natin suportahan lang kag kun makalabay gid man kabuo sa community pantry ang kinanglan lang mula na ang kuwaon para at least wala ni kita madula sa concept action boy nga give what you can and take what you need. What you need. Amo na palang konsepto balak. Basi magaba. Masilika take what you need. So, hindi galing na sumunga muna kundi take what is available. Whatever is available. Bisan di mo pagnanglan kung isa, kay tiara mo. No? Ay ginahalo man ang mga membro ng Energy Fans Club nga nag-take time kapag si Sir Alex Montesa kayo nagapamutos dira sang Kalamay. Alabing nila pamutos sila. Si Bia Jonathan ari man di kina, no? Grabe. Grabe mo support sa aton nga mga Energy Fans Club, no? Solid action boy, no? So wala kon sino walang available gina-invite man or bukas man ang station in kaso nga maghatag sa sinasining nga serbisyo or magbantar mag-assist man sa crowd control action boy. Observation report kinadulong sa TTX sa 500 effective sa mga pangunta sa free report ang patrol ang action niyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balito na sa action sa Bahod Action Radio. Salamat kay Action Dale Salazar. Observation report natin na diri sa siyudad sa Bacolod, no? So, ang amon yung community pantry sa Action Radio, mobile community pantry ini siya. Nag-start na kay ina, no? Istoryan na karon, ano? Mobile saya, silingon, sunod namon nga community pantry, hindi na sa amon nga lugar. Lain naman nga lugar. Sailo lang kami, Hindi lang mo pagpabalo kundiin, pero basta sailo lang kami nga lugar. Parang ang iban to mga kabudlayan sa pagkanto diri, maka-avail man, no? Mga pundera na kay Dids Fidero, kay Myra Ubas, Melvin Piñafiel, watching from Makati City, kay Melili Oligo, na tamyaw niya si Heaven, Homa Lumena, Mary Joy Camero, good afternoon man, sa kay L.Eg Ki, no? Action boy, good afternoon, greet ko lang nanaya Edna, Tatay Luklok, kag Kilbeti Dan, sa Barangay Aresvilla, Carlota, no? Virgil Pinda, from Celine Holmes, may hapon man, keep safe. Nanette Dizon, kay Donna Robles Prodigalidad, monitoring from San Diego, California. Erwin Gonzalez, sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, good afternoon. Kay Neil Armstrong Doriman Canoy, kag kay Ana Sinoro, of course. Kay MJS Candido Hildore. Asko may biyahe Iloilo, may ara. Wayas ang kuhan, untat biyahe. Kay Rick Guadalupe, nga kung magilinawa na way man kasi ko gani nga hindi lang tayo maglinaway hindi na Alex Montesa, of course, Sonia de la Torre Delgado, okay, sakay Yvonne Boucher, may hapon man dira sa imon, happy weekend. Eva Baterna, kay Maria Nansan,
Kay Ibrahim, dali na ko niya ang negosyo niya si Ibrahim yo. Naari naman sa sinabad siya, kundi hindi ko naman makita ang ibang diri ho nga naga-message sa aton kay ang iya negosyo mong ginapasulod di ho. No, kasabad man ni kay Ibrahiman. Sige lang. Dira kay Daydi Suke sa Bago City, maayong hapon sa imo Dayds. Kay Orlando Lopena sa Bornay. Ang iban karon naman ha, mabalik kita mga kaaksyon sa dugang naton nga pagpangalagad pagkatapos sa importante naton nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Sige, ang iban dito sa Facebook iko i-greet no sa kay Ansinoro dapat kuno i-share man sa iban. Sige, dama na sa kay Phil Alonso Guy, may hapon dira sa imo migo Phil, kay Ma'am Eleanor Fukuda, good afternoon. Kay Ramon Educano. Action boy kanami gid sa inyo, damo gid na pangbuligan nyo, damo gid na naga-smile kay ina na feel ko gid kag daw matulo ang luwa ko sa ila mabatyagan. Simple. Oo. Ari ka kay na migo Ramon? Sige. Munat ka buwan inlaw kay say Navia kabudlay sa apelyido, hindi kabudlayan ko basta kwan. May bag sa kuno nabilin sa Fortune Town nga jeep, Burgos Extension, full name sang nadulaan Ivan Earl Guansing. Sige. Kay base may nakita kamo da nga bag nabilin sa biyahe guro Fortune Town. Burgos Extension kuno, yan ni Ivan Earl Guansing. Base ma-turnover ni man diri sa Aksyon Radio. Kung kilala nyo, balik lang siya palihog. Sige. Kay Richard Pacheco, maayong hapon man. Kay Crisilda Tolentino, maayong hapon sa imo, Chris. Dira sa Barangay Pahanukoy. Good afternoon man kay Inday Joy Pineda. Ay, si Joy gali ni Pineda. Ito nga po sa akon manghod ni si Tess Duran. Oo, maayong hapon dira sa inyo, no? Ang iban ko din nga mga comments doon nagkaladula na, pasensya gid ha, kay nagkaladula ng iban din nga mga comments. So, kay tungod sa pagsulod ni sang naganegosyo ni Ablaya. May mga negosyo sa iya, nga mga bitcoins ning iya. No? Anyway, ang ato nga community pantry, magapadayon naman ni Abuas nga adlaw, no? Ang mobile community pantry sa Aksyon Radio Bacolod. Again, diri sa aton nga mga naga-monitor bala sa Facebook, basi may mga sulusubra kamuda, may ara-ara kamuda nga pwede ma-share sa aton nga mga kaaksyon, gina-welcome gina naton, no? Okay, nadukulakon pa kami sa amon nga ang na-prepare namon sa masunod hiling ni manager niya papanaog na to anay kidok damo gid. Dugang na lang kita boss kay subong sini most of sang aton nga ginakwan sa aton nga hatag diri sa community pantry sa station ang aton stars niyo Aksyon JM no ipa-convert din sa ang aton mga stars bala ginapadala din nga mga stars kung may cash naton idugang naton na sa aton community pantry no so nagapadala sa mga stars dira salamat gid sa inyo no especially kay Ma'am Kelly Jelly, kay Ma'am Vanessa Mayo, sa tanan dira no kadamo man sa kapadala diri stars no pwede gid naton ina ma-convert no para nga magamit naton sa aton community pantry. Okay? So standby sa aton dugang pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang vaccine rollout diri sa siyudad sa Bacolod. Kahapon nga adlaw nagsugod na ni aton pagpabakuna sa mga senior citizens. Ari ni sila sa A2 nga sa aton bala nga kuan nga priority, no? Kundi A1 amo tong mga medical health workers, A2 senior citizens, ang A3 amo ni ang kuan ang mga may comorbidities, may iban nga balatian lang ginabatsyag sa lawas. Ang A4 ari din mga government officials, transport, market, ang media rada, no? Tiari kita sa A2 subong. Para sa mga senior citizens. Nagsugod na ni sa kahapon. Pero dason nga simana, target makunahan ang 1,000 pagid ka mga senior citizens. But so far, ano nakadamo ang nabukunahan man? Check nato ng report abe sa aton sining City Hall report. Pupod kita kay Aksyon Art Tayhopon angot sa pagpamakuna na sa mga senior citizens. Standby. Aksyon Radio. City Hall Report. Pupod kita kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art, may hapon. Good news ini para sa mga senior citizen. Bangod nga may ara na sang ginhatag na green light ang pamunuan sang DOH Region 6 nga sarang na magamit iya sa siyudad sa Bacolod
nga i-roll out raw kung i-gamiton anay sa first dose sa mga senior citizen. Remember, Aksyon Boy, nga may ara tani kita allocation yan in reserve ina for second dose sa mga medical workers. Ang Department of Health mismo nagambal kay by first week siguro sa May o katapusan sa April, gina-expect na may delivery naman sa additional vaccine mo, COVID-19 vaccine, na location for Bacolod City. So instead na i-reserve ini for the second dose sa mga una na bakunahan ng mga medical workers, since nga pwede pa man sila Aksyon Boy by first week of May, ini-utilize o gamiton na lang anay sa pag-roll out para sa mga na-register o kung nakatapos na process ng mga senior citizen. Okay. So, bago sining nabaton nga information sa sunod sa Bacolod gikan sa Department of Health, no less than may being nag-instruct sa EOC nga by next week, i-priority ang mga senior citizen. Isa back ni Aksyon Boy mo, pwede mo gamiton sa ila. So, amo nang use siyang Bacolod para mabakunahan ining mga senior citizen. Kay tungod in Aksyon Art nga mga senior citizen daw ka prone bala daw dali matapikan mo kay tungod nga tiwik ng ila siniyang depensa sa lawas mo. Immune system nila tiwik na mo. Tiyan mo nang nakita man posible sa Department of Health sa Region 6 kung nga ang tugutan ini nga matabo. Now, magluwas sila ang isa pagigri ka balantayan kay siling Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical and Analysis nila, no? Data Analysis ng EOC. Siling niya ang himuon kasi ni ato lang ang mga nakaprocess sa online registration. Nga nakakompleto na. Amo lang itong unahon, Aksyon Boy, especially sa mga barangay na nag-process para at least mas-schedule na sila galayon kung mag-qualify. Ang ulaton sa senior citizen, actually ang text di kaniya sa Sudan sa Bacolod, particular na sa CHO, informing them kung nag-schedule kung saan sila makanto sa NDC for the rollout o kung sa pagbakuna na Aksyon Boy aktual. Ako na mo ang bakuna sinigali Aksyon Art dira sa NGC Patigayunon? Amo na ang ambal niya. May i-utilize actually pila nga mga schools pagit. Pero ina depende actually sa mga senior citizen. Siguro kung din mas lapit sa ila to, nga area, kasi dito sila ibutang Aksyon na Boy. Kaya sila nga din may mga apat pa man din mo nga mga ginagamit di ang vaccination center nga i-utilize sa city. Ako di-accommodate, ako na maka-accommodate sining mga senior citizen nga aming target no nga gamitan o kung bakunahan sa COVID-19 vaccine instead no nga first dose kung tani para sa mga medical workers. Siya yung parehag ni Dr. Chris Rongon. Ang instruction ni Mayor Bing ang aton nga task force head no sa aton nga COVA Council tanan nga bakuna nga ara subong sa aton nga cold room ipa-roll out sa aton mga senior citizen. Sa kutob nga nakaparegister online kay nakaparegister pali sa barangay amo lang aton nga ginauna nga mabakunahan. Ang listahan nga na ang ginaobra naton aton sila gina-text sa ginapabalo kung saan sila makadto sa aton new government center, signate nato sa vaccination center nato, no? Once makabaton sila sa text, ang ilan nga message maglatunon nga amo ni nga adlaw makadto ka sa aton nga vaccination center, kung man nga oras ka mapabakuna. Na wala nagaparehistro, kinahanglan anay sila magparehistro, kaya mahulag sila, mapeksan sila, maka-coordinate kita sa ila, kaya ang tinutuloy naton, maserbisyohan anay ang mga nauna nga nakaparehistro, gusto ka man limitahan ang pagkadto sa atong vaccination center in a particular time, eh gusto naton nga ma-implementahan naton ang minimum health protocol kanang atong nga physical distancing. Kaya naton panumdumon habang nag-roll out kita sa bakuna, si COVID arag yapon. Maka-istorya kita sa coordinator sa aton nga pagbakuna sa regional office ng Department of Health. Kasi siya naghatag man sa clearance nga ang nabilin ng bakuna nga gamiton para sa second dose, i-roll out na naton as first dose. Gamiton naton as first dose kay may manag-abot kita ng additional na bakuna sa end of the month or first week of May, kung na siya ang ma-replace para sa ato ng second dose. We are expecting na makapakuna kita. Ang pag-johnson nga parehag ni Dr. Chris Rongon. So, Aksyon Art, kung di nagsugod ang vaccination na sa senior citizen daw kahapon nga daw, ano nakadamo ang nabakunahan kung hambal ni Dr. Sorongon? 300 plus problem mo ang display sila ng copy ko. Pero ari di kahapon sa report ng subay,
Nga daw, dako-dako na ang output sa company. Kaya siyempre, senior citizen, kung ano sila mo, dapat pina-check it. Pila ang target nga senior citizen nga mabakunahan na? Ang Bacolod City, damo, Aksyon boy damo. Mga 20% is laguro sang bilong nga bakunahan ng kadamuon sa senior citizen ay. Na amo na ang sa total population. Tingin amo ni sila ang ginatingwaan ginaunahon because sa pagtuon ni isa sila sang pwede nga matapikan mo sang COVID-19 vaccine. Mga medical workers parang ganito, mga 12,000 ang available sa Bacolod, di kapin pa senior citizen nga mo na mo. Basta sobra ka ng 60, senior ka na mo. Sila na ni Felix, sila ni Felix, Black Campanier, sila na. Hindi lang. Atong nagkapangayo, kina to sa, nagganto sa atong naging patigayon na konla. Community pantry? Oo, pantry to. Oo. Tumangkot siya, malit, 35 lang siya. 35? Nadlok na bakunahan niya. Amo na ilahin na. Pugutan mo na ng ulo, hindi na yung papapakuna. Siniya kinatyanay, ida ni kong tuklukan yung dagom dito. Nadlok sa dagom. Kinatawon ka na. So, hopefully, next week, malani kay, amo na ng target, siling ni Dr. Chris, kay Kumo, hindi man rin masiling action boy nga madali-dali mo na yung tanang ni senior, kaya ma-undergo ginisleya sa torong assessment. Kaya gina-ano man action art, no? Gina-check up na sila before sila bakunahan, no? Hindi lang sila why na yan? Hindi pwede action boy nga, kung na-register ka, bisan galain na matiyang, bisan hindi mayat condition mo, tapos nagtaas kulgada, karoon ng imo blood pressure, pag kanto mo to, hindi niya pwede nga turukan ka. Pero kayo na Felix, kung kapuson mo na siya, sigurado mataas ng blood pressure. Taas ng blood pressure ya, oh. Hindi mo na iya hindi mo na iya matublukan dagom, kay budlay na iya si mainaway lang mo siya na kung matublukan mo na dagom. Tatlo pa malang butkon ka na balik na. Kabati na si Dr. Miraflor siyang kuhan. Si Aksyon, masiling siya kung may rollout of vaccine sa taga-Aksyon, make sure yan di si Felix, ha? Sika, madugang sa listahan sa mabalik ka mo ko. Check yung draw mo. May dugangan talang Aksyon mo, ya. May update kan sa Bacolod City Hall. Ang ka-Aksyon, no? Aksyon Artay Hupon. Una, sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Art Hupon. Kagining mga community pantries bala, ang DOH nag-apilar sa mga senior citizens. Kung pwede lang, hindi na lang kamuya magwa sa balay kag mag-upod linya dira sa mga community pantries. Amo nang apilar sa DOH, itong sinatabo to bala sa isa ka senior citizen bala sa community pantry bala ni Angel Locsin bala nga nag-birthday siya. Di kabalo naman kita si Angel Locsin niya mapagkawang-gawa niya mo. Di bala? Gabulig niya si Angel Locsin eh. Isa sa mga nabiliban ko yan sa mga artista mo. Gabulig ni siya kagwahipos lang yan. Hindi nag-apilar ang siya DOH sa mga senior citizens wala. Hindi na lang kamuya magwa. Actually, hindi bala sa aton nga protocol ang mga senior citizens. Huwag man anay gina-allow nga magwa sa balay. Hindi lang anay magwa ka maglinya dira sa community pantry. Kay wala na daya kwan, way isang senior citizen lane dira. Pero kay nasa amon community pantry, may nag-alabot yan, senior citizen kami, sir. Nikuti, way man tagaling diya, kwan no, way ta na diya, ang linya-linyahanay gina di. No, way ta mahimo, kay ang linya-linyahanay gid, no? Way kita mahimo dira, no? So ginapilar sa DOH, ang mga senior citizens, hindi lang kamo anay maglinya sa mga community pantries. I would rather advise nga mga senior citizens, dito kamo linya pabakuna o kung magbinakunahay na, ha? Para nga kamo madaan ang kuan mo weak kag vulnerable sector nga dapat makabaton sang bakuna. So dito kita ba linya sa bakunahay? Okay? Magabalik kita sa atong dugang nga pagpangalagad pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay naniniwala na Maayong hapon dira kay Jerome Pacheco. Nya God bless gid sa inyo, bulig sa mga tao. Salamat gid. Kay Ma'am Yvonne Bueser dira sa Sweden.
So thank you ma'am, no? Nagpadala siya 100 stars, no? Makabulig ni sa aton community pantry, gid, no? Robert Roma, sa kay Alex Montesa, ginapatamyaw nga si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, kag si Ma'am Leda Zamora, no? May ngapon man da sa akong amigo, kay Roberto Wanbol Gallo sa Las Vegas, Nevada, kag kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good afternoon dira sa inyo, no? Sa kay Suzette Alunan sa Hong Kong niya si Suzette, no? Si Ma'am Suzette sa Hong Kong. Melvin Solidarios Abdo watching live. Sa kay sa Bitag Guardians kuno Barangay Malingin Chapter sa Bago City, no? Maayong hapon sa inyo. Diding Alojamiento kay Annabel Garcia kag kay Mr. Junjun Garcia kuno. Maayong hapon man, ginatamyaw niya. Iyan ni guro nga ba na ay, no? Tsakto na sa kay Melvin, no? Wala pa iya COVID ni si Angel Luxin niya. Kuha na niya. Nagabulig na niya sa mga pinanaton ka mga kauturan. Dumduman nyo to ang, ano panawag sinigan niya, ang Marawi Siege. Si Angel Luxin niya nagabulig na dito. Yan, no? Kay migo na ton, Milili Oligo. Maayong hapon man dira sa imo sa may Barangay Tangob. Of course, aton sining amigo man si Maui Cañada Jr. dara sa may Barangay Sumag, Bacolod City, no? Sa kay Almario kuno, owner sang Sinoro Gree Farms. Kag kay Ana Mandre Sugbro. Basi Burgos ni sa. Are, sige, salamat gid ma'am for the community pantry support kuno. 200 stars nagpadala siya si Ma'am Ana Mandre Sugbro na dio. I don't think Sugbro na siya ma'am or Burgos, no? Salamat gid anyway sa imo ginpadala nga stars, no? Kag sa liwat ginagapilar kita sang kung may mga ikasarang kita bla mga ka-aksyon na may ara kita sa sobra, nagapilar kami sa Aksyon Radio nga kung makahatag kamo sa kung ano lang inyo matag, no? Sa aton nga community pantry, pwede bugas, canned goods, noodles, kape o kung gatas man, kalamay, itlog, mga utanon, mga panakot, kag tinapay. Man kay na may nagkuan kay na mo. Sangga pangwa sa kay na lasang kuan, nagapangwa sa sang mga arang may mga kamatis kita, may mga sibuyas. Sangga pangwa sa niya daw sa Libertad ka lang gapangumpra ba. Sining ko gani man, ningkor po ko sa Libertad ka mga umpra, magbakal ka matis, duwa lang bilog, prong kuha mo yan, 5, driyo kay kuha mo yan, 5. Joke lang sa ilabla, no? Gina-emphasize talaga kung ano lang ang kinahanglan, hindi kay kung ano ang available, ang tanan daya nga available, kuhaon mo man nga, bisan way kaga pangapi, makuha ka kape, hindi naman iya, ang kuan lang, ang nagapangapi lang no? Kagway sa kasarang nga magbakal kape. Di ba? Pero kung way kay gapangapi nga makuha kay kape. Damo na bla. So ang aton nga dire nga suno lang sa pagkinahanglan. Kung ano imo lang kinahanglan sa sina nga adlaw. Hindi kay kinahanglan mo sa bilog nga semana o bilog nga bulan kuhaon mo da. Hindi na pwede, na. So anyway, bisan paano madamo-damo kita sa nga nabuligan sa aton nga mga ka-aksyon, no? Madamo sa naka-avail, no? Although iban way gid daw naubos kay na Although iban ti way na sang nakuha nga iban nga mga items kay ti naurot na to sang nauna. Pero at least mga halos tanan nga naglidya kay na may ara man kay binadugangan na lang kay na. Amak mo man nga hatag pa kay na kuan puto lang pulo pamahaw abis ang nagalinya na nagtag puto si Alex Montesa to kay na kag si Bia Jonathan nagapanagtag. May ga-request pag niya, way nabing ka? Hindi ko yun puto. Yan mo, way nabing ka. Doon ka namin, no? Niya, way tubing ka. Kumalang gani kay bingka ang request na hindi siupaw o hindi hamburger ang request siya, no? So, kung ano available, arada, no? So, kung ano mo kinanglan, pwede ka na kakuha, okay? Sige, so standby na sa aton pagbalik. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa nabilin nga mga minuto sa ato sining Action Reports Afternoon Edition. Ay si Ma'am Ana nagadugang pagido sa padala 100 stars. Salamat gid. Sir, paano gali makadonate sa inyo community pantry ang ara sa other city or outside the country? Pwede gid siguro paano tudang sa outside of the country man. Kaya may ara kami ma'am nga mga kwan, nga mga nagapadala bala, galing kay may mga ari di sila nga mga gina-contact bala kay napadalaan. Pero I think kung from outside of the country ka mapadala ka bulig para sa community pantry. Kwanta lang na siguro. Sige lang i-ano ta kakaron ma'am, i-PM ta kakaron kung paano naton ay pangitaon ko lang karon ang imong ang imong PM ng takaron para mangitaan ta pagi kung paano mapadala kung maibulig ma'am makadonate bala sa atong community pantry. Sige ma'am, ma-PM lang kami karon sa imo ha. Thank you gid ma'am Ana. Mamangkot pa ko sa amon nga admin anay kung paano no. Anyway, sa aton dira nga mga kaaksyon, dugang naton nga mga informasyon ha. May mga scam karon sa passport, andam-andam kamo ha. Maghalong kita ining nagakuha bala sang passport bala, may mga scam subo nga ginapagi sa social media. So hindi kita magpadali daso dira kay basi ma-scam kita. Kung ma-scam gani kita sa cam kita da. So ang Department of Foreign Affairs may paandam sa sining scam nga ginapagi sa social media angot sa pagkuha sang passport. Andam gi kita dira inaya warning na naton ina sa inyo no kay may managkala biktima na. May ara man ko gina isa ka informasyon nga nabasahan man kay ina nga may isa ka eksperto nagpahayag nga ang practice ni kuno nga ginaimpunan bala sa iban nga brand sang bakuna ginadugay na ni ginahimo kuno sa iban nga mga bakuna hindi lang COVID-19 sa mga bakuna sa una gali ginaimpon man nila ang iban nga brand bala kung bakunahan ka para sa mga bata kung di ginabakuna na sila sa kung ano da nga mga bakuna ginalain nga brand pwede maimpon although wala inakagis ang clinical trial. Kaya atong sinadaratan may ginatamaan subo may ginapatigayon nga clinical trial
para nga makita bala mabalaan kag kung bala pwede nga lain nga brand ang first dose nimo kay ni bakuna bido ka doses mo. Ang first dose nimo lain nga brand, dason mo nga dose abi kung lain naman nga brand kung pwede. So may clinical trial nga ginapatigayon na para masiguro, no? Well, anyway, isa ini ka bagay nga kabay pa kung tani, pwede, no? Nga pwede ang iban nga brand. Kay ti ang gaalabot diri sa Pilipinas ang gina-order aton lain nga brand mo. Te subong ang gina-practice masubong para safe abe. Kung ano nga brand ang ginabakuna sa imo sa first dose, amo man na siya ang brand nga ibakuna sa imo para sa second dose. Meaning, kung Sinovac ang ginbakuna sa imo sa first dose, second dose mo Sinovac gyapon. Kung AstraZeneca, second dose mo AstraZeneca gyapon. Pero may clinical trial nga base kung pwede bala nga lain nga brand ang imo second dose. Para nga mas dasig nga aton nga roll out sang bakuna bla. Medyo mahinay-hinay kita diri sa Pilipinas tungod sang mahinay man nga pag-abot diri sa mga supply sang bakuna. Kay ti ginagaway no sa bilog nga kalibutan, ginagaway sang supply sang bakuna. So kita yati pigado man kita nga pungsod, medyo ari kita sa mga kung sa padalanay sang bakuna, medyo ulihi kita Ban guro to basi nag-advance payment na to ya. Yaton niya wala pa kontrata pa lang patakbayan. Hindi na sa priority medyo uli-ulihi man kita. But anyway, we are hoping na since maabot ng mga binulan, masigi na abot ng bakuna dire. Kag kasalig kita sinang ginahambal bla sang vaccine czar naton. Nga ang epekto sang vaccination program naton mabatyagan naton mga bulan sang Oktubre o Nobyembre. Nga, kung daw nalipay na ko sina, kay para bala magbulan sa Disyembre, basi pa malang makabalik-balik kita sa normal jutay nga pangabuhi. Ato ni pagselebrar sa Pasko, bala, mangin masadya man. Hindi bala, na-miss man guro ang Christmas, kaysa niligad, huwag kita kaselebrar mo, bangod sining COVID-19. But be that as it may, mga ka-aksyon, suliton ko lang inahambal ni Dr. Chris Rongon. Nagabakuna na kita, pero ara pagyapon si COVID, Hindi tanay magkumpiyansa. Ara pa si COVID. Halong gyapon kita, observe gyapon kita sang proper health protocol. Especially sa mga community pantries na may nabasahan ako nga balita nga ang DOH, I think, no, or gobyerno for that matter, may mapagwa sang guidelines sa mga community pantries. May guidelines, no? Tabantayan ta na kung ano nga guidelines ang ipagwa sa sining mga community pantries nga nagatinubo-tubo na sumong sa nagkalain ngawahin sa atong sining nga pungso. Okay? Kita diri gani sa Aksyon Radio, may ara kita nga community pantry man, mobile community pantry. Baga po dira kay ihada ko Carol Montoya sa Quezon City. Mga ka-aksyon, alang-alang na kita sa aton panahon. Salamat sa iyo pagupod diri sa aton. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition. May kaupod niyo sa Aksyon ang Defensor. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Genovea, ang inyo diralagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.